Ro, no? Live man gyapon, no? Okay. Nagawa na ko ng live. Yes, di ba alam kita? Wala yung kita, wala lang tasong good morning. Wala na, sir. Manamyaw na lang. Ako naman kasi abi-abi. Para sa ilang Or nutrition briefings sa inyo. Kailangan yun ako hanga. As we go along, so lagi kita sa opening skills. So sa TV ginatawag na skills. Hindi ka hindi wala ko distract sa mga tutorials. Sige na. Sige na, amo na ang concept. Challenges sa life. So hindi ka na magamit dati para makasulod sila. hindi ako Nagadamo, oo. Paskuan ka rin. Naaway ka mo pero kaya na heavy ka rin. Share ka mo sa mas may ganyan. share. Rumulo pa ng PM. Rumulo pa ng PM. Ano ang ilang pili-pili sa nutrition natin? So sila ba na kami kapili? Ano yun ang RI? Rural improvement. Impact din naman sa popcorn. Ang popcorn ang nagpapasok. So youth, Activities nito. Sunod sa plan. Sunod sa plan. With community mo. Okay, ano yun? Ano, mag-start din ang RIC sa Malnutrition Prevention Project? Nag-organize ko na siya muna ng RIC. Gusto nga nutrisyon Hamligan ang kaugalingon Sundon husto nga nutrisyon Ersisyo masustansya nga pagkaon Isda, prutas, karni, itlog, kagulutanon Gatas sang iloy ang ihatag sa unang anong kabulan sang lapsag Tugangan inisang pagkaon Tubtob sa dua kadaton Gusto nga nutrisyon Gusto nga nutrisyon Gusto nga nutrisyon Ang aton kitsundon Sunod sa nutritional guidelines for Filipinos. welcome diri naman sa aton Nutri Talk, ang aton palatuntunan sa nutrisyon kag sa mga related issues nga magahatag sa aton sang giya kung paano kita makaangkon sa isa ka mapagsik kag mabaskog nga kabuhi. Nakaibalo-bala kamo nga may ara kita nga 10 commandments para gid sa pagpabaskog kag subong man sa kapagsik sang aton nga kabuhi. Ini ang isa sa mga ginatalakay gid naton kag gusto naton nga i-promote agud madahibalan sang kadam-an kag ining Nutri Talk isa sa mga pamaagi nga luyag naton gamiton agud mapasanyog ini. Sa gihapon kaupod ninyo si Elsa Subong kag nagapasalamat gid kita sa padayon ninyo nga pagsakdag kag subong man pag-upod diri. Like, watch us, we're live. Gani nga take advantage of the opportunity that Nutri Talk is with you and it comes to your
households. Now, nagapasalamat kita liwat that we have here with us si Ma'am Nona Tadi, ang Regional Nutrition Program Coordinator sa National Nutrition Council diri sa Western Visayas. Kag magapanamyaw siya liwat sa inyo. Warm greetings sa aton mga tagpalamati. Kag sa naga-watch sa Facebook Live, no? Ginaabi-abi ko sila. Okay, thank you, Ma'am Nons, because your face would always inspire people, especially when we talk about nutrition and good health. Now, sir, we also again have the city agriculturist, si Sir Molly Pangantihon. How are you today, sir? Maayo gid, masustansya nga greetings sa imo Ma'am Els kag Ma'am Nona, no, kag kabay pa nga ang aton nga mga tumalanaw makakuha sa nga leksyon sa aton nga pag-istoryan. So, Yes, I think so. Ang NutriTalk ginadala sa inyo sa National Nutrition Council sa Department of Health Region 6 here in Western Visayas. So, keep watching and join us. Now, last edition, kay kasugpo naton ini, sa aton pagtulunan, gindiscuss naton ang kaimportansya sa ginatawag nga home garden in support of the Nutrition Month celebration theme, Ma'am Nona nga. Ugaliing magtanim, sapat na Sapat nutrition, na nutrition, aanihin. aanihin. And it talks about planting, about food garden. Kag siyempre si Sir Molly, nagpaathag man sa aton ano ang food garden, kag ano ang mga hilikoton diri sini sa syudad sang Iloilo. If you notice, I really hope nga sa 10 commandments, magtutok kita dira, kag magtuon kita. Look at number 3 of napulo kasugo sa nutrition. Magkaon kita sang mas madamo nga utan kag prutas sa adlaw-adlaw nga tanan. Take note, why lang nagasiling nga magkaon sang utan kag prutas ha, but magkaon sang mas madamo nga utan kag prutas. And from there we take off again. So home garden is such, kung tanawon naton kaordinaryo, no, bisan diin makatanom ka, but if we look at deeper at this kind of activity or program or project, sir, or Ma'am Nona, madamo kita sa mga dalagko nga mga panghangkat, hindi ba? Oo. Actually, Ma'am Els, as we go around the region, usually ginalantaw namon bala may garden ang mga households. Kag una namon na pangitaon, kung bala may balunggay, may kabayas, no? Diri sa syudad, nakita ko nga very interested ang mga tao nga magtanom. Madamo lang challenges actually sa aton nga food gardening. If your garden is outside your fence, then so many owns your garden. Na amo nang challenge naton sa syudad. Okay. Kung kaisa mo ng bal mo bala nga mahapos man lang tuod mag-angkon sini, sometimes tinamnan mo initanan, then the following day or one day kitaan mo na lang the hublas now, the wala nang mga pinuno sang balunggay mo na pang ano na no, na pang utod na ang mga gintanong mo dira sa igad sang imo nga balay, the way na how. Okay, is this a big challenge really because you're talking about it? Well, I think it is a big challenge in a way, yes. Because nagaka-demoralize ang nagatanom, no? Nagakadulaan siya sang gana. Tapson niya na lang ang iyang gintanom, Hindi na no? lang siya magtanom. Hindi na siya magtanom, na-discourage na siya. So, there must be a solution to that. Oo. So anong himuon naton sini? Again, sir, I turn to you because ang isa sa mga dako nga challenge siguro connected with that is that kakulang sang limited katama o sometimes so ay kagid iya space nga butangan garden mao mo na gani nga sagwa siya sang kudal mo da o kung didto mo siya sa pihak nga space itanom. Yes sir, is this also a reality ang kakulang sang space for home actually, garden? ma'am, no, that challenge is actually tama kakaladlawan, no? If we try to look at it, no? Because that challenge can be easily answered by encouraging your neighbors nga magtanom, no? Kaya kung may tanom na sila nga ila, hindi na nila pagkuwaon ng ila, no? So, what I'm trying to say is, we are trying to inculcate a habit, no? Sa isa ka household. Make it a habit nga magtanom kita. What is your regularly needed vegetables? So, have it in your backyard.
have it in your front yard, no? Kung mag-amo na ang sitwasyon, alangan nga kuwaon mo pa tong tanom sang tupad balay mo kay may imo na da, no? So daw ano bala, no? But amo nang ginasiling ko, no? It's on the personal perception, no, sang gina-encourage naton nga maghimo sang sining aktibidad, no. That's why amo to kay ina ang ginasiling ko nga challenge sa household nga do your share, no. Ubrahon naton ini. Honest lang. Yes, ma'am. Honest lang. Amo gid na siya, ma'am. Nawang manami lang manambal mo, sir. Encourage your neighbor. Ang nagalabay, among madamo. Hopefully, yan nagalabay sa Ang mana. nagalinabay. Hopefully, miguhay ka mo sa neighbor mo. Para nga at least you can share the idea nga pwede kita magtanom. In fact, we can have this as a common garden sa tupad sa balay naton nga nagaatubangay, and then we can make use of it together. But sir, we're also thinking, wala mo naman kung kaisa kita may attitude nga pabayin na lang dira, no? And one of the challenges is that mga damo nga mga tao ang wala nakahibalo bala nga bala mo kisa nga familiar man na kag common nga ideya sa aton pero nami gid nga hambalon kaliwat bala ihambal sa imo o i-recall sa imo o i-inform ikaw. What do you think? Actually, ma'am, no, matuod ina. In fact, no, we have already started a strategy, no, nga naga-organize kami sa community. And they do the undertaking together, no. So bali nag-establish kita sang community gardens, no. In one way or the other, while they produce available food para sa ilang komunidad, it will promote camaraderie, no. Nagaayuhay ang palibot, giistoryahay sila, no, naga-change ideas, and more or less we can develop a more productive society, no, ang community kung once ang aton nga community medyo nagahang panay, So no. dapat lang na-encourage, dapat lang dapat i-reintroduce naton sa community naton ang idea of gardening. Community And gardening. especially sharing, no? In a community garden. Nang may ara man mga tao nagasiling nga syempre batian naton permi wala ako ya time para maghimo sa isa ka home garden. Say nagatrabaho ako, nagagawa kami all throughout the day. Paano kami makachimpo nga magpananom pa? That is another challenge nga isabat sa imo. Sir, how do we go about do we solve that? Actually, ma'am, no, matuod ina, no. Ang isa nga hambal naton dira is just make it part of your routine. Leisure time. Not necessarily nga tagaan mo siya sang oras para sa iya, no? Amo na siya ang sa diin mo siya i-fit in dira, no? So that's why more of values orientation dira kita dapat magtutok, no? Oo, kaya dapat ipabatsyag naman naton kag batsyagon naton nga gardening or home gardening is not a stressful activity. Yes. Di ba lang madamo man sa aton gani naga-turn into gardening, In especially ornamental kay gusto naton ma-relieve. In Yes, fact, Ma'am health Nons. intervention pa gani siya, no? Gina-consider na siya subong nga isa ka preventive medicine ang Okay. pag-engage sa food gardening. Oo. The home. Naka-reduce siya sang stress, Mhm. makahatag siya sang kalipay kung magpamunga na ang imo nga mga Kaya ito tanom. pa rin na ginapatubo mo bala, no? Kaya ginabantayan mo ang pagtubo. Oo. Yes. May ginatawag sila na Ma'am Els nga they call it serotonin inang level of stress naga-reduce ang imo nga stress, naga-reduce ang imo nga cholesterol. No, all these things are happening in the body na while doing gardening. Kaon kay man sa utan. Yeah, kung Dugo ginaman imo cholesterol. Oo, diba? kung may isa pa sila ka term nga ginahambal nag-encourage siya sa pag-produce ng dopamine. Ini naman ang dopamine, naghahatag naman siya ng sense of happiness. Happiness, Oo, sa okay. isa ka tao, no? Ang soil gali, no? Ang soil, kung kaptan mo, may sense of ikaw, may belong. Oo, May you belong. connection ka mo, ha? May Remember, sa soil, makita maghalin. Dahil kita maghalin. Oo. So may sense gali nga of happiness. connectedness. Connected ka. Oo. No, amo ina ang ginahatag Kita mo ka na nami, no? ginatawag nga health intervention. Actually, it is in our tradition. Dapat naman lang nga sir, nga buhion naton ini bala nga pamatsyag. Especially nga manumdum kita nga wala kita sang panahon nga ara lang man na sa palibot naton. Actually, we don't have to spend
so much time and money to go, like mag-exercise ka, mag-gym ka, or what? Why not go engage, into oh? gardening, di ba? Okay. Yes, Ma'am Nons. Ang nakita tapagid labi na sa syudad, no, madamo na ang mga senior citizen nga ara man lang sa balay nila, no. Manami kung naga-engage sila sa amo sining mga as a hobby, hilikoton, no? as a hobby ka may long term man ni siya nga benefit. Not only physical but also mental, may social ka nga positive effect. Oh, okay. Kay kung kaisa ba mo sir, may perception kita nga daw naga-relax lang kita kung nang ginatanom ta mga bulak because we are watching nga kanami sa mga blooms every morning. Again, let's turn around sa mindset naton nga planting vegetables, fruit siguro will also create that effect in us. Actually, ma'am, no, kung tulukon ta, nga daw kapreska sa ngaton pamatyag, kanami sa ngaton pamatyag kung ara kita sa mga tanom. Because basically, no, in biological functions, sila ang naga-purify sang hangin mo, naga-exude sila sang oxygen. So kung daw nami ang aton pag ginawa nang kanami sa aton pamatyag, no. So it boils down sa may chain reaction siya. And one thing more is kung syudad sang Iloilo nga aton tan-awon or urban location sang aton tan-awon, ang tanan nga mga kahoy naton nga supposedly amo ni siya ang mag-cleanse sang aton nga hangin, ginubos na sang panapas, kay patinugan sang building, wala nakita sang green. So konkreto. Amo ni siya tani ang take over, no, sang function sa tong mga pinanapas ng mga kahoy. With more plants in your surroundings, then you are promoting a good quality air. Correct. Pagluwasin na di syempre may kwan kagid may source kagid of food. That's mean, no, sa especially lain kun kaysa sa umaga ni makapamudyot ka lang tuod ya mga utanon sa diin lang da no sa kaingod mo or what. But here in the urban, in the city like this, daway ka di hulagon, ngini ka magbakale, labi na bisan pila lang kapaklang sang balunggay, da baklon mo pa na mahal. Ara sa supermart, ara sa grocery. Ti imagine mo blang nga you can plant this, no? Why not engage in it? And ano pa ma'am, no, ang isa pagid no nga masiling naton nga nutritious kag tapos healthy, no, ang aton nga self-produced nga vegetables. Because ang mga commercial production sa mga vegetables, no, it is undergoing several processes nga employ sang synthetic chemicals, no, fertilizers, spray, no, but kung ikaw ya nagpatubo sa imo panimalay sa imo tanom, nabalaan mo nga wala na siya chemical, no. So isa pa ina sang maayo nga epekto benefit. No? However, kisan may maara gid ako nabalaan nga nahadlok gid because mag-atake bila mga peste kisa hindi mo man mapaktan, no, kung diin kag kung paano because of the change of weather or what, kisa affected gid sa hindi sila gusto sa mga buho-buho, mga petchay, sa mga talong ano. Now, how do we look at or arrest the challenge of this? Sa subong ma'am, no, back to basics na kita. No, agriculture is going back to basic. Not necessarily organic, no, kay kung magsiling kita nga organic produce, it requires certification, it requires specific processes, no, tama ka technical. But we try to go back on basic. Ang unang nasiling naton nga natural farming system, no. We do away with the chemicals, we do away with commercial fertilizers, no. We encourage already sang mga concoctions, no, para spray as pesticides. So may technology man Yes, ma'am. ginatudlo ini naton Yes, sa aton. Oo. Okay. So kinang papisan-pisan gid man isa ka mo nang nila nga bisan mag-obra concussions nga ni budlay kun wala ka tiyempo. Okay. Now sir, there is another challenge, no? And that is sila mga tao nga hindi na gani ko kakaon kagkabakas ang adlaw-adlaw ko nga pagkaon, magardening pa ako nga kamahal sina di na ako makuha sa mga amuni, di na ako makuha sa mga binhi. So this is a recurring problem. We will answer that when we come back. Let us take a break. Gusto nga nutrisyon, gusto nga nutrisyon.
Hamligan ang kaugalingon, sundon husto nga nutrisyon, ehersisyo masustansya nga pagkaon, isda, prutas, karne, itlog, kagulutanon. Gatas sang iloy ang ihatag sa unang anong kabulan sang lapsat, tugangan inisang pagkaon, tubtob sa duwa kadakon. Gusto nga nutrisyon, gusto nga nutrisyon, gusto nga nutrisyon, ang aton gitsundon. Sunod sa nutritional guidelines for Filipinos. Okay, we're back. Kag sang mag-break kita kaina, pamangkot nato ng isa sa mga challenges nga dako gid kag ginareklamo sa mga tao nga hindi sila mag-home garden. Luwas nga wala sila panahon, sir. Bal nila, hindi gani kami kakaon, bakal sudan adlaw-adlaw namon, sa matag adlaw namon na kinahanglan, mag-garden pa kami. Kaya diin kami makuha sining mga kapital, din kami makuha sining mga binhi, din kami makuha sining iban pa nga technology. From your end, sir, what do you say to this? Sa subong no ang major trust no sang Office of the City Agriculturist no. In fact, gin-incorporate namon ini sa program ni Mayor Joe no. Joe III Espinosa sa iya pagulikid nga program, and we are serving barangays no, kakadto kami sa barangay, nag-distribute kami sang free nga seeds no, just to encourage and to motivate planting no at home. So sa opisina we have supply of seeds no. In fact ang mga ano ini, sir, vegetable may ara kami da pitsay, may radish kami dira, may amargoso kami da, ampalaya, kalabasa no, amargoso, katumbal, kamatis no, basic nga ginakinanglan adlaw-adlaw naton nga ginagamit sa panimalay nga klase sang vegetables no. So amo ni siyang gina-distribute namon, may nagakadto da regularly, may nagakadto sa office, ginatagaan namon ina, gina-evaluate namon, gina-record namon para more or less monitor man namon kung balang ginpangayo ya gintanom ya na gidman no. And so far no kami no sa opisina we encourage na sang natawag naton nga OPV varieties no, o kun open pollinated variety, para nga kung magtigulang na ini nga tanom ang ma-produce niya nga seeds, pwede naton siya ma-replant to ensure there is sustainability no, kay hindi na sila mag-dependent nga balik lang sila sa aton mga hayok sang seeds liwat no. Kung magulang ang ila tanom, mag-produce sang seeds, dito itipunan niyo ang seeds, then recycle it no. So amo na ang gina-incorporate namon mga principle. Okay, from the point of view of NNC, Ma'am Nona, how do we address this problem o masiling sila nga lack of capital? Why sila pundo para i-start Mag-coordinate sa sila home sa garden? agriculture office, no? In terms of technology, in terms of technical assistance, malapit gid ang departamento sang agriculture. Siyempre ang NNC wala man kami sang kamo sila iyan. wala man kami ipanghatag, no? But I know that as member of the National Nutrition Council Governing Board, ang Department of Agriculture Is, dako one, gid okay. ang mabulig niya sa pag-promote naton sang good nutrition. So it means you're just saying about coordination and all this. Na kung kaisa sa aton man mga kabarangayan, balaan, kabudlay man sa mga tao, kung sila lang ya mismo, abi, kay most of the time, they will not do it. And most of the time, budlayan na sila kay mapalapit pa sila kung kay sino. Sir, from your end, would you say that working with the barangay officials help a lot? Actually ma'am no, ang cooperation no sa aton mga barangay officials tama gid kadako nga bulig sa programa sang isa ka local government unit no. Kay kami no nga mga sa executive nga branch, we need the cooperation sa level nila no, because isa nga daan may limitations man kami sa personnel no. Not all of the barangays can be covered by a specific person, so bali multitasking man kami. So with the multiplier nga mahatag sang sining mga barangay officials naton, tama gid kadako no nga bulig. I just wanted to cite no the case of Barangay San Rafael. Tama ka active ang previous nga barangay kapitan no, si Barangay Cap Susing no. In fact
national awardee sila in terms of clean and green beautification and all of this, no? Ini sila ang ginasite gid namon pirmi nga lugar, no? Covered man na siya ma'am sang target namon sa program nga ginhambal ko, no? So if and only when ang aton nga mga barangay officials is as sensitive as we wanted them to be, siguro kanami gid sang implementasyon naton sa programa naton sa barangay level. May Ma'am Non may siya. pamangkot ako kay Sir Yes, Molly. please. Sir Molly, you mentioned kagaina may mga pa-contest sa eskwelahan, right? So, ang pamangkot ko bala sa mga barangay, may pa-contest kita sa food garden? Yes, ma'am, no. During sa implementation sa among nga program, we have awarded individual practitioners, no, recipients naton kay household ang aton nga target. And we have awarded several of them, no, sa the bali selected few. Sa subong, Sir Molly, nga celebration sa Nutrition Month, may ara ka mo nga contest? Sorry, no, to interrupt you. Pala mo naman ang mga kinaandan sang Pilipino, basta pa contest gani may interested may award interested gina sila ya mag-intra, no. So this is also one way of getting their interest. Basta bali incentive siya. Incentive siya, just a form of incentive sa mga kabarangay and sa households, no. May siguro isa sa mga inisyatibo nga mahimo natin amo sina, no. Yes, ma'am, no. Actually isa ina no sang gin time no sa nutrition month naton sa mga activity kay this why nga medyo na delay ang arrival ko, no, kay I have attended a program, may memorandum of agreement signing sa Department of Agriculture, and it's focused on relative to this activity, no. We the Department of Agriculture, no, Region 6. that is Region 6 under that is under the program of ASEC Dedolo, no, Hansel, no, siya gid ang nag-initiate. We have developed a certain agreement nga ma-establish kami isang community garden sa kada barangay sa kada district, no. Wala pa namon ma-determine as to how many barangays will be involved, no, but in every district there would be a community garden that will be established, and they will be rated and may prizes at stake, no. Okay. So more or less So, maayo ang ini, no, actually if we tackle urban gardening on an individual household basis, budlayan kami mag-monitor. But if with the showcase in the community garden, and if a household has been encouraged ngay kanami to implement ko sa balay, no, iya na initiative. So, more or less, kung iya initiative sang tao, you will expect success, no, sa iyang implementation sang program. So that's why amuna ang strategy subong nga ngamon gina-adapt. So at least nabala natin, Ma'am Nons, may ara, no? Kay critical iya ang movement o ang tawag sining mobilization sa mga local government units down to the barangays. Yun, hindi ni sila maghululag. Tibisa na ng programa, pareho sila may ara kagali seeds. Wala man sila kabalo, why man sila ka-avail of it. May ara ka technology, wala man sila ka-avail of it. May pamangkot ako kay Sir Molly. Sir Molly, kamusta naman ang participation sa Barangay Nutrition Scholar sa aton mga initiatives pareho sang food garden? Actually, ma'am, no, Gina-mobilize bala sila in terms of monitoring? yes, ma'am, no. In terms of identification sang aton nga mga talagaan sang mga seeds? Actually, ma'am, no, we have, ang office ko is coordinating with the SWD, with the Nutrition Council natin sa city, no. So, we are having an activity, no, nga may coordination kami. In fact, I have remembered my communication last week, no, ang Nutrition Council namon for an activity in one of the barangays in the city, but eventually may lain ako nga occasion nga gin attend, no, which is also official, no, that was Saturday. So ang staff ko ang ato dito, but with regard sa collaborative efforts, ma'am, with the Nutrition Council, we are closely coordinated with each other. With the with the City Nutrition Action Officer, si Dr. Oo. Kaya madamo man kita sa mga action officer sa nutrition sa local government units, no? Kinanglaman na siguro mag-link pagid sila and mag-work closely with people in the barangays. Labi na gid ang
mga barangay officials. Now, my question is, again, sir, you're talking about the participation of local government units, mga barangays, no? Do you have problems with them? Actually, ma'am, it's on the matter of how do you coordinate with them, no? How do we encourage them, no? In fact, no, there was already one opinion, no, from our legislative to impose the activity through a legislation. Make it an ordinance. That is good. So, That is a policy requirement naton. yes, ma'am. No, so that would become part sang ilang sabay barangay development council nila that will be incorporated Sa ila action activity. plan, no, sa nutrition. So it's already it will be already institutionalized sa activity But sa this is isa ka already an barangay. ordinance. May ara na ordinance. Actually, we are on the process of Making that. talking and discussing about it. No, Ah, so okay. there is one council member talking on that idea na why don't we impose this? Mandatory, No? oo. So ako hambal ko that would be of great help sa akon nga office kag sa akon nga management mismo sang sa pag-implement sini nga programa. So Yeah, tama. Kay may I hope- legal basis na siya kag may mandate ang government para nga mapusgid ining aton nga Yes, programa on food gardening. I hope it would be Yeah, materialized. kabay pa, no? more Kay or less. polisiya ina ninyo nga ginahimo, kag Yeah. gina-encourage tagid nga may mga policies pareho sina. And that is what we need from the local level, no? Mobilization. Kaya bala mo kisati. Tuod man nga, we also have to touch and reach out to people and their attitude. But sometimes a legislation can also make it effective, no? Kaya kinanglan gid man sa mga amon nga programa kay iya sang gobyerno ini ginapadalagan amo na kun kisa bala man siling ka man nga kinanglan pa bala may legislation para mananom ka, kinanglan pa bala nga may ordinance para nga mag-community garden ka mo, tani wala na, no? Yes, But ma'am. then in the situation that we have, and maybe one solution to the problems and the challenges that we have is, yes sir, you are right, an ordinance coming from the local government unit. In fact, ma'am, no, sa Subong, no, we have already incorporated food production program as part of our mitigation program sa aton nga disaster management, no. The CDRMO namon diri sa syudad has already put an amount, no, as funds because we wanted to develop food sufficiency in community resiliency during disasters. So, amo na siyang isa namon nga ginasudod-sud. You know, that can be a very interesting topic. Again, another for Nutri talk naton is resiliency nga na, no, in disaster We will management. talk about that sa nutrition and we cluster. talk about nutrition, and I think we can have you again, sir. Now, this edition of Nutri Talk brings to you about food gardening, home gardening, community gardening, and how to meet the challenges that we face sa kasimple lamang nga bagay ang isa ka home garden, but the challenges are so big. Now, if I ask you, no, both of you, ano sa pananaw ninyo ang mas epektibo, no, nga pag-address ang tanan kagalabanan nga challenges that we have just mentioned? Sir, I'll go first to you. Para nga solbar naton ini nga mga challenges, ma'am, no, it will require a massive information campaign, no, educating our recipients, and that becomes part sang amon program sa office. No, we develop leaflets for distribution and to showcase the practicability of implementing this program. So with that, no, we assume nga it can educate, no, our population, and more or less we can redirect, no, their common thinking into a more progressive one. Okay, thank you very much, sir. Maybe looking forward and thinking ahead,
This program sa NutriTalk can be part of your information dissemination, and we can even have captive audiences from your target barangays. Okay, that would be very much appreciated. Ma'am. Okay. It's a pleasure to have you, Director Romulo Pangantihon, Sir Molly of the City Agriculturist Office. Now, from Miss Nona Tade, our RP Regional Nutrition Program Coordinator from the NNC, please. Okay. So ang atong kampanya sa food gardening or food production ever since ginatalakay ini, no. The more nga gina-strengthen naton ang aton nga advocacy campaign on food gardening, knowing ang tanan nga balaklon sa bungmaha, labi na ang ginakaon naton adlaw-adlaw. But if we have that in our backyard, wala kita sa problema. Ang luyag lang naton nga ang uglunan kita sang mga ginikanan sa panimalay, no, sang mga tawo naton kag mga empleyado naton sa opisina, no. Let's make food gardening a habit. Sa opisina naton kung may garden man kita, no, dako ining mabulig sa aton nga mga empleyado dira. Sa eskwelahan, of course, hindi ko pag-emphasize masyado, tungod very strong gid ang kampanya naton sa food gardening sa eskwelahan. So, amo na siguro nakita naton sa health centers, no? I saw several activities of the Department of Health nga nagakampanya gid sa food gardening sa mga sentro. Okay, thank you very much. This edition of NutriTalk nagasiling nga ang mga challenges nga ini are continuing challenges that we have to meet. So I hope you will also continue watching NutriTalk and learn more of it. Maybe we can also gather feedbacks from you kung may ara ka mo gusto isiling, gusto i-feedback sa programa, maybe gusto ipamangkot. We may not be able to answer right away, but at least we can get your questions and refer them and answer them the next edition. Thank you for watching NutriTalk. This edition is brought to you by the National Nutrition Council of the Department of Health, Region 6 in Western Visayas. Kaginapasalamatan ko ang mga guests diri, labi na gid si City Agriculturist Molly Pangantihon, and of course Ma'am Nona Tade. Elsa Subong here. Thank you very much for watching NutriTalk. Alam niyo ba kung ano meron ang gulay at prutas na mahusay para sa katawan natin? Bitamin at mineral na nakakatulong para mas lumakas ang resistensya natin laban sa sakit. Mahalaga ito. Kaya ang utos ng Kumain number 3, kumain ng gulay at prutas araw-araw. Mabuti na lang, ang dami nito sa atin. Bahay kubo. Sundin ang 10 Kumain para sa sigla at lakas ng buhay mula sa National Nutrition Council ng DOH. Gusto nga nutrisyon Hamligan ang kaugalingon Sundon husto nga nutrisyon Ersisyo masustansya nga pagkaon Isda, prutas, karni, itlog, kagulutanon Gatas sang iloy ang ihatag Sa unang anong kabulan sang lapsag Tugangan inisang pagkaon Tubtob sa dua kadakon Gusto nga nutrisyon Ang aton kidsundon Sunod sa nutritional guidelines for Filipinos